Hi! Kamusta ka mo? Tanan, ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita parti sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Light Blue for Italian Love. Na, no? Kalawig sing iyang ngalan kag for siya. Bot ang balon pang lalaki. Pero kung luyag mo ang hamot, bahala ka, suksok ka, pag gusto ka. No? Ano ni siya kung simutan? Bali, prutas nga grapefruit nga mahamot. Amo gini siya ang masimutan mo pagka-spray mo ni siya sa imo. Kanami-nami gitya. No? Kag-angay ni siya sa pang-init nga panahon. Ang temperatura nga pwede para siya is between 80 degrees Fahrenheit to 100 degrees Fahrenheit o kung 27 degrees Celsius to 38 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have grapefruit kag Sicilian bergamot na ang grapefruit masimutan mo gidya no kanami sa iya. No, for the mid, we have ozonic notes, violet leaf, green notes kag cashmeran. Ang ozonic notes amo na siyang masimutan mo sa hangin pagkatapos lang nag-ulan, kundi presko. Tapos, ang green notes naman niya, mga dahon, no? Kung ano nga dahon ang naluyagan nyo, siguro amo ni ang masimutan mo diri sa iya kay kanami sing iya nga hamot. Kag for the base, we have vetiver, musk, patchouli, kag guaiac wood. Ang musk amo na ang hatag siya sing pagkadugay, ang patchouli gahatag siya nga pagkadalom, tapos, ang vetiver, ginabutang na nila permi sa mga lalaki nga pahamot, no? Isa na siya klase nga hilamon. Na, kung ga-star ka sa isa ka lugar nga permi lang init permi, no? Amo ni siya ang suksok ka. Kung luyag nyo ni nga hamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa kamo nga mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili nyo lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!